Isyo. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:11. Ang oras ginadulong sa inyo ang Sked Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyo news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi Metro Bacolod, mayong gabi kabugusan nga Western Visayas. Welcome sa papangalagad sang Aksyon Balita Evening Edition karon nga adlaw Biyernes, Setyembre 4, 2020. Makitaan kita live sa among official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radio Bacolod kag bawatian pagi sa www.actionradiobacolod.com.ph. Ang inyo ta balita Aksyon and Defensor kag karon sa aton mga headliners una sa balita lokal. Second District Board Member Samson Merhan nagpositibo sa COVID-19. Isa pilaso na pulo ka mga walay na apektuhan sa sunog sa barangay Takuling. Sa mga nagapanguna nga balita national, labor education ginapalakip sa higher education curriculum. Home quarantine kagakulang sang ihibalo sa contact tracing nakitaan nga rason sa pagsaka sang COVID-19 transmission. Sa atong balita international, New Zealand nakarecord sang unang COVID-19 death sa sulod sa masobra 3 ka bulan. Sa atong balita sports, Hall of Famer Steve Nash ginhingadlan bilang coach sa Brooklyn Nets. Kag sa atong balita entertainment, vlogger nga si Lloyd Cadena napatay sa edad nga 26. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:13. Detalye sa ngaton, mga nagapanguna nga balita lokal pagkatapos lamang sa mga ini. Pinagutom na ko! Welcome sa aton mga ka-aksyon nga naga-monitor na sa subong iya nga gabi sa aton man edisyon, another edition sa Action Balita Evening Edition. Kaupod ninyo si Action and Defensor. Solo da na subong si Action and. So sige, sa mga ka-aksyon naton nga naga-monitor na sa subong nga gabi sa liwat mayong gabi kag nakapreparar na nakapanyapo na nagurong iban or ang iban nagatig-ang pa. So siga, dili na kita sa mga nagapatambyaw na sa subong iya nga gabi sa kay Sir Peter Noble, mayong gabi dira sa imo sir. Sa kay Mary Jane Mendoza, good evening Action Radio. Sa kay Action Bia Jonathan, sige, madami niya salamat sa kay Ina Buig Duhinog. Good PM Action and always kami din nag-monitor sa Kalong-Kalong Airport. Madami niya salamat kaga mayroon na nga pag-monitor. Sa kay Arlene Parilyon Tongkoa, good evening man. Sa kay Merly Dolido Magallanes, thank you so much man. Sa kay Maricel Santa Cruz, good evening Action and have a blessed kadasig. Have a blessed Friday. Permigit kami din nagapamati sa mga program ninyo. Stay safe palagi or lagi gali. Sige, madami kong salamat kay Ma'am Maricel. Sa kay Sunshine Lopez Salanga, good evening man. Ano-ano ka ni Sir Fred? Sige, sa liwat sa kay Action Bia Jonathan, ginatamyaw niya si Mary Joy kag si Nathan Bryle. Naga-monitor gid sa sumuma niya gabi. Thank you so much. Good eve kanami. Thank you gid pro galing hindi ko maintindihan ang imo nga nga pangalan. Naka in Chinese character ni siya. I don't know kung Chinese gid man ni siya. Basta i-message lang liwat ang imo nga pangalan ha. Thank you so much gid. Sa kay Dai or D Bailon, mayong gabi man dira sa imo
Thank you so much good sa pag-monitor monitor always diri sa mga programan sang Aksyon Radyo Bacolod. So, sige, continue lang sa pagpadala sang inyong mga mensahe. Kaya ko na mag-time for aton yung greeting sa inyo, di malawagan gina ni Action Ann. So, thank you so much. Standby sa aton nga mga dugang na details sa aton yung mga balita. Sa Nuave, kagaroon sa detalye sa ngaton mga nagapangunang nga balita lokal. Ginkumpirmar ni Negros Occidental 2nd District Board Member Samson na Merahan nga nagpositibo ini sa COVID-19 matapos ang ikaduwa nga pagpaidalom sa swab test. Suno kay Merahan, una nga nagpositibo sa virus ang iyang iloy sa rason nga nagpaidaloman ini sa swab test sila nga magpamilya. Ang nagwa nga negatibo sila sa virus apang nagpositibo ang kaupod nga nagatrabaho sa balay rason nga nagdesisyon sa Merahan nga liwat ini nga magpa-swab test sadtong Setyembre 2 kag Setyembre 3 sa nagwa ang resulta nga positibo siya sa virus. Sa karon sa piyaksang nga asymptomatic ginpili ni Merahan nga mag-isolate sa hospital facility tubtob nga liwat magnegatibo sa COVID-19. Ginkumpirmar ni Governor Eugenio Jose Lacson nga nagpaidalom siya sa self-isolation matapos nagpositibo sa COVID-19 na isa ka utility worker nga na-assign sa Governor's Office. Suno kay Lacson, lasa 4 kay nasang kagawon sang ilan na baton nga nagpositibo ang nasambit nga personnel sa COVID-19. Dugang pa ni Lacson, Setyembre 1 sang gipapuli ang utility worker matapos nga naglain ng pamatsyag kag gilayon gipaidalom sa swab test. Ginumpisahan naman ang contact tracing bago nabaluan ay nagpositibo ang ginsugo nga magpadulong sa nga mga dokumento kag papeles sa iban nga opisina sa Kapitolyo.
Ginpa self-isolate man ang 20 ka mga staff sa governor's office kag natalala sila nga paidalom sa swab test sa Domingo nga adlaw. Ginklaro ni Lacson nga wala siya sang direct contact sa nasambit nga utility worker. Muna nabato ng result. So, siyempre after that, contact trace and ang recommendation ni Dr. Ernel is that by Sunday kami iswab staff namon dahil sa governor's office. Muna, so in the meantime, dili lang ko sa balay, then sa Sunday magpaswab kami. Ang kabahin sa pagpahayag ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson. Sa iban nga balita lokal, napulo ka mga puluyan ang totally kag partially damaged sa nagluntad nga sunog sa Purok Sunrise Barangay Takuling sa siyudad sa Bacolod. Ang sunog nag-umpisa las 1:32 ang hapon kag gindeklara nga far out las 2:47 sinimangan nga hapon. Base sa impormasyon nga nakuha ni Purong Barangay Lady Glass Gonzales, napabayaan nga ginsindihan niya kandila ang inatulo ginhalinan sang kalayo. Adasig man nga naglato ng kalayo sa mga kaiping nga balay bangod nga himo ini sa light materials kag nagaikit lamang ang kalabanan sa mga puluyan. Ang mga nasunugan na Musanday Ronnie Huson, Rodora Tordillos, Joanne Tordillos, Filomeni Ramos, Joel Villanueva kag Ulysses Manalo. Gintupok man sang kalayo ang 5 pa ka mga balay nga ginaparentahan ni Filomeno Ramos. May kabudlayan man suno kay Gonzales ang mga bombero nga masulod ang lugar bangod nga kitid ang dalan. Isa lamang ka personang na-report nga pilason sa mga insidente. Ang mga nasunugan ang temporaryo nga magatinal sa Gonzaga Gymnasium kag nagapasiguro naman si Gonzales sang bulig ka ang lamang sa pagkaon kag gamit. Nagpadulong naman sa lugar ang mga personnel sang Department of Social Services and Development o DSSD nga nagkuha sa ngalan sa mga biktima sang sunog para sa paghatag sang ayuda. Yes, no. So, estimated household sa Purok Sunrise, mga 200 to 250 household. Nagpasalamat kita sa mga nag-respond immediately, no, sa makontrol ang ato na fire. Ang kabahin sa pagpahayag ni Lady Glass Gonzales ang punong barangay sa Barangay Takuling. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippines Standard Time, alas 6:23. Sa atong mga ka-action, pinaka-importante nga halungan ginato ng ang aton man ikaayong lawas. Agud marikawan ang mga sakit, dapat nagapangunan nga balita national pagkatapos lamang sa mga ini. Doc Pachick. So, welcome back sa ikaduha nga part sa greetings din ninyo nga ginapadalaman sa aton. Sa liwat sa kay Lisa Joy, Ilona Amoroso, good evening. Sa kay Ana Andrea Famoso, mayong gabi man. Sa kay Sir Robert Hiraposco Caraballo, good evening. Nagamonitor daw sila subong dre sa Hutuda Handumanan Bacolod. Sakay Miss Sunshine Salanga. Okay, tiyo igali sa Action Fred. Oo. Sige. Get well soon na lang kuno sa kay Nanay Nia Miriam. Sige. Maraming salamat sa kay Ma'am Olive Prado Gargaritano. Good evening. Happy Friday watching live from Riyadh KSA. God bless. Thank you. Sige. Ang Chinese ni Gargina nga account name niya ho. Naga-monitor siya gali sa Japan. So, meaning Japanese ni sa I think. But anyways, thank you so much, gada. Sa kay Ma'am Jocelyn Arizabita Olak, good evening man. Sa kay Emmy Esmeralda Dolido, good evening. Sa kay Miss Heaven Heaven, good evening sa liwat. Kag kay Diana Joy De La Torre, good evening man. Sa kay Ma'am Mary Jane Mendoza, Lelibeth Pabilio, good evening. Nag-monitor ako sa programa Action Radio. Ginatami ako ang amon nga mapisan nga kapitan
German or Hermani sa tawag, Bolyo Laza Jr. sang Barangay 31 diri sa Bacolod. And God bless. Thank you so much, Ged. Sige, continue lang sa pag-monitor, pagpadala sang inyo nga mga greetings. Sa kay Sir Eddie Rio, good evening sa aton mga ka-aksyon or ang tawag na gani, Energy Fans Club. Thank you so much, Ged, sa pag-always man nga pag-monitor. Sa idadira nga president nga si Dennis Tibor Roma kag sa kay vice president niya si Rayjan Villalon. Nalipat ko kung sino tong birthday kay Ma'am Jean Oy Cesar, I think. Happy birthday dira sa imo, Ma'am. God bless and halong always. So sige, continue lang sa pagpadala sa inyong nga greetings kay inatamyawon gid ni Action Ancon. Nagakaigo pa nga aton oras. So sige, standby na kita for additional sa aton man nga national news. Problema. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay ng pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Sa aksyon! Action Radyo Philippine Standard Time, alas 6:28 ang karon sa detalye sa ngaton mga nagapanguna nga balita national. Natala na kumpisan sang Senado ang pagtalakay angon sa hagna nga naga-require sa pagdakip sa labor education sa higher education curriculum agon nga mapasangkad ang hibalo sa kinamatarong sang kada empleyado. Si Senator Joel Villanueva, ang chairman sang Senate Committee on Higher Education, ay nag-endorso sa plenaryo para sa pagpasar sang Senate Bill No. 1513 nga naga-require sa mga universidad kag kolehiyo nga ilakip ang labor education sa general education curriculum sa higher education courses. So kay Villanueva, ang hagna mag-address sa problema sa madamo nga labor rights violations sa trabaho pagi sa pag-edukar sa mga empleyado, employers kag entrepreneurs sa existing nga labor laws. Ginbulgar ni National Task Force Against COVID-19 na Chief Implementer Carlito Galvez Jr. nga ang pagpracticing home quarantine kagakulang sang ihibalo sang local government unit sa contact tracing amo ang nagapangulang nga rason sa pagdamo sang community transmission sa COVID-19 sa Pilipinas. Sa press briefing, gitpahayag ni Galvez nga ang pagpractice ang home quarantine para sa mga symptomatic ag mild patients ay nagapabilin nga isa sa mga factor nga madasig nga paglaptas ng virus sa Metro Manila, Calabarzon, Central Visayas, syudad sang Iligan, syudad sang Bacolod kag iban pa nga may mataas nga numero sang infections. Sunod Galvez nga kung ano kalawig ang COVID-19 patient nga magtinera sa iya balay, nagadako man ang tsansa nga makalaton ini sa iban pa. Dugang pa ni Galvez ang kakulang sang hibalo sang LGU sa contact tracing kag kakulang sang quarantine facilities ang pila pa ka mga factors man sa madasig nga paglaptas ng virus. Ang mga obserbasyon na guha ni Galvez sa base man sa pahayag sa pila ka mga local chief executives sa yagin bisitahan nga mga lugar sa pungsod nga ang kaso sa COVID-19 nagapabilin nga mataas. Sa
Sa kadapusan nga balita national, ginupdan sa National Interagency Task Force against COVID-19 ang ginaduso nga guidelines sa pag-issue ng permits sa panahon nga ang pungsod padayon nga nagapagtingwa man nga matap na ang COVID-19 crisis. Sa statement, ginpahayag sa Anti-Red Tape Authority o kun ARTA nga ang National IATF ang magapapanaog sa direktiba sa tanan nga ahensya agud niya i-adopt ang measures nga ginamando ni Presidente Rodrigo Duterte para sa streamlining kag digitalization sa tanan nga proseso sa gobyerno. Ginpresentar ni ARTA Director General Jeremiah Beljeca ang Memorandum Circular 2020-06 sa IATF kasunod sa paglunsar sa Stay Safe PH. Isa ka online contact tracing initiative sa National Task Force Against COVID-19. Ang MC 2020-06 ang i-adopt sa tanan nga mga ahensya sa gobyerno kag opisina nga cover sa Ease of Doing Business Act sa pagdulong sang maayo kag hazard-free services sa idalom sang new normal. Sa balita, sa aksyon! Action na Radio Philippine Standard Time, alas 6:31. Detalye sa ngaton balita international sports kag entertainment pagkatapos lamang sa mga ini. In these trying times, my most important task as your governor COVID-19 is an infectious disease caused by a new coronavirus introduced to humans for the first time. It is spread from person to person, mainly through the droplets produced when an infected person speaks, coughs, or sneezes. These droplets can land in the mouths or noses of people who are nearby. These droplets are too heavy to travel far in the air. They only travel approximately 1 meter and quickly settle on surfaces. This is the reason person-to-person spread is happening mainly between close contacts. The exact time that the virus can survive on surfaces is not yet known. So it is wise to clean surfaces regularly, particularly in the vicinity of people infected with COVID-19. Hands touch many surfaces, which can be contaminated with the virus. You should therefore avoid touching your eyes, nose, or mouth, since contaminated hands can transfer the virus from the surface to yourself. When coughing or sneezing, cover your mouth and nose with the bend of your elbow or use a disposable tissue. If a tissue is used, discard it immediately into a closed bin. The most effective way to prevent the spread of the new coronavirus is to clean your hands frequently with an alcohol-based hand rub or soap and water. This will eliminate the virus if it is on your hands. Stay healthy and prevent the spread of COVID-19. Pito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ini nga pahanumdum ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Action Radio Bacolod. Pito
Pito ka mga importante nga mapamaagi agud mapungga ng paglaptas ang coronavirus disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamaagi agud mapungga ng paglaptas ang coronavirus disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag Sa balita, una sa aksyon! Kag sa detalye sa atong balita international, nakarecord ang New Zealand sa unang COVID-19 death sa sulod sa masobra 3 ka bulan sa din isa ka lalaki nga nagaedad 50 anyos ang natapikan sa virus. Sunod sa health officials sa New Zealand ay napatay kinakip sa second wave cluster infections nga na-record sa Auckland nagligid nga bulan. Ang napatay sa Middlemore Hospital sa Auckland amo ang ika-23 nga napatay bangod man sa COVID-19 sa New Zealand. Kag sa atong balita sports, ginhingadlan bilang coach sa Brooklyn Nets sa masunod nga season ang Hall of Famer guard nga si Steve Nash. Si Nash ang isa ka 2-time MVP kag 8-time All-Star nga ginanunsyo bilang head coach sa grupo nga ginarakipan sa Nanday Kyrie Irving kag Kevin Durant. Sa statement ni Nash, ginpahayag nga excited na ini angon sa prospects ng team sa court. Si Nash amo ang ikaduha nga Hall of Famer point guard nga wala sang head coaching experience nga nangin lead tactician sa Nets halin sang magsaylo ini sa grupo. Kag sa atong balita entertainment, napatay sa edad nga 26 anyos ang kilalang vlogger nga si Lloyd Cadena. Ang report ang ginanunsyo mismo sa iyang official Facebook page sa mga adlaw Biyernes. Si Cadena, isa sa mga popular nga YouTubers nga nag-umpisa sa iya channel sa tuig 2011 kag naga-feature ini sa unboxing, cooking kag challenge videos nga himo tanan ni Lloyd. As of writing, si Lloyd ang may masobra 5.29 million subscribers sa YouTube kag masobra naman sa 6.5 million followers sa Facebook. Wala naman gintumod kung ano ang rason sa kamatayon sang vlogger. Sa balita, una sa aksyon! Action Radio Philippine Standard Time las 6:38 kag inyo ginpamatian ang kabugusan nga detalles ng aton mga natipon nga balita diri lamang sa Action Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Biyernes, Setyembre 4, 2020. Sa liwat ang inyo balita, Action and Defensor. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,
Issue. Serbisyo Publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.